you a Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos sa nakaligad sa takna, alas 7 sa gabi. Mayong gabi sa dadsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagaplag na palatuntunan, zona libre. Karon nga daw sang Webes sa Pizza C sa bulan sa Enero tuig 2022. Sa aton sa ring pagpalagad sa aton nga pagulop na sa karon nga gabi may kopod sa Gyapon. Ang iyon sa ning alagad si Bombo Ponce Espino. Tubtub kita alas 9 ang takna sa ring nga gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madalaguan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa lasang pungsod, pila ka madalaguan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Siyempre kita pag-opdan man sang bugos sa pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporter sa atong siring nga mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers sa maghatag man sa pila ka madalaguan nga mga balita. Pinakuling nga ma-report ka nabo, assign sa resitag sa kamera of responsibility. Antes ang tanang pagtamito sa atong siring nga mga kautura mataga pramatita abroad, mga pinanggata nga manigrense kag mabakuludnon. Ganito sa luwasang pungsod nga nagalantaw na karagapmati sa aton pinagi sa Facebook. Man sa aton official fan page ang Bombo Radio Bacolod. At syempre sa makauturan man naton nga nagalantaw sa YouTube. No, so mga public affairs programs ang Bombo Radio Bacolod from sign on to sign off ang inyo sa makitaan kababatian sa Facebook kag sa YouTube. So fully digitalized na yung makabanan ang mga palatuntunan sang Bombo Radio Bacolod kalakip na ang marikalidad nga drama. So welcome na sa pang-Webes nga edisyon nga makabaran. Unang adlaw sang Webes sa sining bagong tuig 2022. Dili na kita makabaran sa tuig sang mga Tegre. Sa liwat may kaupod nga lagad Bombo Ponce Espino. Ano mga labing talor pangton pinakabadragwanta nga babalita sa aton nga mga top stories of the day. Now sa aton sa madraguan nga mga balita lokal. Ang syudad sa Bacolod nakatigayon na makabaran sa pagbakuna sang 101%. No, santo sa record ya sang Emergency Operation Center sa mga vaccinees. Naton diri sa may bahin sang syudad ya sa Bacolod kag padayon pa ang pagbaton sa mga gusto nga magpabakuna. Ang mga way sang luyag way sa interest bay inyo lang sila daanay Kay basi magabot man ang tiyempo nga ti maghuo sila sa vaccination. No, so kag ti mas kinanglanon pag idinaton durante nga ti nagadugay masulod na dugay sa 3 ka tuig ang ining nasambit iyang pandemya. Pero wala Japon sang kuana patimaan nga matapos, no? So that's why nga maabot ang adlaw nga kinanglan tagid ang bakuna. Matapos ang pagnubo sang kaso do ginhampangan na kita ka virus, no? Matapos nga nagdubo ang kaso naton sang Yuletide season, subong nagtinaas naman. Pero tiamo lang niya, no? Basta fully vaccinated na kita, why ta dapat kabalakan. Minano pada nga mga varyanta magabot ri sa aton hasta sa sibra nga varyanta. Or ti sa mga sala nga pagpati abla mga kabanan, no? Sa bahin sa aton sa nga makauturan ang ining kwan bala, no? Nang zombie. Ako no magpabakuna kami mo zombie. Di daw kalayo no? Sa diri sa aton man sa nga mga kabombo, no? So importante fully vaccinated kita. Kagati speaking sang herd immunity sa syudad sa Bacolod kami nagakomento gid sa mga ginakampanya naton diri nga kumulabot ang herd immunity mabalik nagtas normal. Ti ara na ti naga-amat-amat na di bla naga-enjoy na kita sang normal. Nga pagpangabuhi naton ang magagmay nga mga kabataan bisan lapsag nagaedad 2 bulan taas, no? Ang ginadala sa mga mall hindi pa na normal matsaga guguro daw ibi normal ning nagareklamo.
Nagasiling niya, te, no, di na tong hambal mo nga kung mag-herd immunity, manormalize na ang tanan. Hindi mo man ni magulpe, kundi amat-amat nga pag-normalize. Mawari man tawo nga. Notang kuloy man klasik tawo ni ho. Sige no? So, ang importante, dira iya makabaran nga buhi, tasbong, amo nang pasalamatan ta. Samtang duga pa isa diri nga mabalita ay makabarbal on tanay karon duga nga magmeasure sa ipatuman sa syudad sa Bacolod sa sining pagduging sang Omicron variant diri karon sa pungsod Pilipinas. Kabugusan nga pong kaso ay makabaran sa pungsod Pilipinas naglabot na sa 43. May nagdugang 29 ka makaso subong nga daw. Samtang pinapay ka mabalita iya makabaran diri man sa aton sa riga pagpalagad sa aton sa riga palatuntunan. Report man karon ni Bombo Dennis Rubica diri sa aton sa ring pagpangalagad ang EO sa pag-implementar sa negative RT-PCR test result. So pamati kamo nga mabakulod nun, no, kag mga negrosanon, no, kay ginalantaw naton diri makabaran mangin epekto, no, diri sa aton nga mabakulod nun. Sang EO nga patuman sang agin patumbagwa sang province sa gipirmahan sa aton sa liga gobernador sa probinsya sa Negros Occidental Governor Bong Lacson. Ang EO nga dapat sa konsin oman nga magasulod diri from National Capital Region ang magapakita gid sang 72 hours nga negative RT-PCR test result. Nga amo mo nang isa sa mga requirement dira sa pag-apply mo sang ESPAS sa province kag sa syudad sang Bacolod. So ibuloon tanay karon niya sa report man ni Bombo Dennis Rubica kay i-discuss naton kay kanamo gid sa mga nagapinamangkot, no, kag kanamo gid makabaran sa mga ka-confuse, no, sang sinima report, no. So athag naton ini karon sang tulid sa aton nga mga kabombo. Ang syudad sang Iloilo, no, nagpagwa sa ang Executive Order 001-A nga gipirmahan ni Mayor Jerry Triñas nga ang nagaedad 11 anyos panubo kag 65 anyos pasaka hindi na makasulod sa mga malls. Ini matapos sila makabanan sang siring threat sang Omicron variant. So makasulod lamang kuno sa mall kung mag-avail sa mga essential goods kag services. Diri sa aton sa syudad sa Bacolod normal pa malang kita diri no, in terms sang aton sa iya makabaran nga kuana, no, nga mga protocols sa aton sa tagsa ka mga malls. Samtang duga pa sa diri nga mabalita ay makabaran sa aton sa riga palatuntunan punong barangay sa barangay 19 Kapitan Kim Piramo, no, gin-dismiss ang kaso sa Office of the Ombudsman ay may kang tanan sa Social Amelioration Program nga distribution ang si Criminal Investigation and Detection Group ko na ang sa ADJ. Lipat ako sino nga pamuno sa una sang sa ADJ no, nga mo nag-file sang kaso kanay Kapitan Piramo. May pila sa kabilog nga kapitan, no, ang kapitan sa Barangay Tangob Capnoli Villarosa na dalaman sa illegal kuno nga distribution sang Social Amelioration Program o CONSAP. May nagreklamo nga wala kuno iya nakabaton. Dinduman ko ining kaso sa kay Kapitan Piramo, hindi man ni sila gali yung mga residente, no, sa Barangay 19 ang nagreklamo kundi ko masala daw sa Mandalagan to sila kuno iya nakarehistro. Mandalagan o kuno Estefania. Di amo to ang gindepensa ni Kapitan Piramo kag siyempre patag ni Kapitan Piramo sa iya sa mga pumuluyo kag sa mga pumuluyo man sa bilog sa nga syudad sa Bacolod nga ti way ko agin bulsa ni 5 sentimos wala ko sa bagin bulsa nga pundo halin sa Social Amelioration Program. Ang mga dapat nga talagaan nahatagan, no, kag way ako sang kapin kag kulang. Ti kung gustuhon man gani ko no hambal ni Kapitan Piramo, nga hambal niya siniti kung gusto na tanan matagan natagan ko na ko damo kwarta ko. Pero ti galing kay ti sa gobyerno nga pundo ato, no, so gin identify, no, kag ti syempre ang puris among the poor amo ginaangin hatagan niya makabaran, no, sang mas labi, no, nga mga goods or kantidad, no, ti pila nga ato ka tranche sang ginpatigayunan kita makabaran sang enhance community enhance community quarantine o kon ang ACQ ang status naton diri sa bahin sa syudad sang Bacolod. Otra karon sa report ni Bombo Carla May Defensor.
Kag siyempre, no, duga pa sa diri nga mabalita, no, ang Land Transportation Office o kung ang LTO licensing head, no, Ma'am Susan Guara, konfirmar iya makabanan nga may duha ka bulan nga extension sa renewal sa mga lisensya, sa student permit, no, ka mga non-proof kag ang professional nga mga renewal sa mga driver's license. Ini kasunod sa diri makabanan sang sining pag mayaman sa alos kadamaan, no, nga ang late effect ya sang mga internet connections naton diri sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental nga sobrang isak semana naglipas ang Bagyo Odette. Dito pagkag naglalain ang ilang mga signal, no, ka status ni pila makadlaw do mga isa makadlaw at internet de. Nagbalik pero pagbalik palyado Japon hasta subong. So ikaw na lang nagahilot sa internet connection ta mo. Pero sige lang mo na gani ang balko mabalik gini tanan-tanan sa normal. Maabot gid ang adlaw. So karon sa report ni Bombo Rainsel Pama ang aton sa makabanan nga o kaniyang interview sa Land Transportation Office Licensing Head sa LTO Bacolod, Negros Occidental. 15 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 dire sa aton sa ringa para tuntunan. May mga police report pa kita karon niya ini may parte man sa mga tiniruhay na nagluntad dito sa may sa Banwa sang Kawayan. Sige, liton kita sa badarakuan nga mga balita nasyonal. So kaso sa COVID-19 ni record sa buong adlaw kapin sa 17,220. Bilog nga pungsod Pilipinas nagtaas man ang positivity rate, no, sa 36.9%. Sa mga hindi fully vaccinated, along kamo kay daw kamugid ang pinaka kwansubong kadelikado. No, kag kamugid ang sentro sa sining pagduging sang kaso especially no, dito sa bahin sang Metro Manila o kon sa National Capital Region. Kahapon kapin sa 10,000 subong do nagsobra-sobra, nag 17,000. Kung ang pinakatanda pang Octa Research ang pambalod mo, nya sunod adlaw 20,000 kaso. Pwerte man nga Octa Research ni, no? Muna nga ikatinglahan ko sila mag-predict ya grabe pero pamangkot ano nabulig nila sa gobyernos ni man? O sa kampanya again sa bahin sang pagpagbato sa COVID-19. O tiyan mo na tagaan liwi ang tawo nga ti maka-create kolba o sa tawo. Kahit okay man na, no? Pero galing kay Timo na blood para sa ako doon negative ang effect Instead kung tani nga giho kita no sa mga nagakadapat sa dito makabanan nga magliho naton daw lain ang aton girehimo ang pagtugas ang pagpanik. Rason na pagpanik sa aton nga mga kauturan, no? Sa nasaling tana matawos Metro Manila sa lawayon manggid. Sa tutuod lang kay kung hindi sa lawayon, no, hindi man ay goro sila nga maglabot gid ang kaso to sumuni kadamo. Sa isa ka adlaw sa National Capital Region sa Calabar Zone sa Metro Manila. Muning nami nga mapanghanusan sang ikog sang pagi. No, ini mga tawo, no, nga tiga ulogid kag perte nga makabaran ka sa lawayon. No, so muna gani kita nagaayo blag kita bi kuan abi tarong-tarong man tabi. Gidaw kalaw ay blang ti kun dito na nagtiligulang na kita kun dito nga daw may mga kalag na kita do dito pag kita nagsangga ka sagay pinasaway, no? Kaso sa bahing sang syudad sa Bacolod subong adlaw ba nagtaas man ta 27, no, kakaso gid iya makabanan ka syempre Negros Occidental Pulo. Kalaon tani karon ko ining mga ginpang nagkalapositive, no, nga mga patient naton iba naman sa sining nga kaso ng pagwa subong daw mga hindi vaccinated. Why takulba basta fully vaccinated ka, no? So kay ti mangin mild na lang kag hindi mangin severe igo sa imo sang virus. Ti of course duga pa sa nga mabalita makabanan ang syudad sang Makati. Kag ang Department of Tourism, no, nagpasara sang Berjaya Hotel. Kasunod sa siring issue ang Poblacion Girl issue. Doon duman yun yung nagsikat yung makabalang ka nag-viral man, no? Poblacion Girl, matapos na palagi upod sa isang mga miyembro sa pamilya samtang ara naka-quarantine sa Berjaya Hotel sa may syudad isang Makati.
ti makin mo 5 malang kadlaw iya nga quarantine pero do dali pasla iya no. Sa 5 kadlaw hindi kita ka palaba sa pasensya ta nga mahulat naton nga matapos-tapos. Ang 5 kadlaw pila ba lang naman 4 man lang nakatulog kag 5 kadlaw ti ano ginabi nga rason naton no nga ang aton sa riya makabanan nga ginapinsar nga malagyo kita. No? So wala makita sang sining ginatawag iya makabanan no nga mga kuan bala nga mga pagkadali no kuay man lang kita yung nagadali no ni kita sagad iya makabanan no ka palagyo kay ti una bes naghimo ka na imo iya sang krimen sa bahin sang sining pag break nimo no sa mga protocol sa iya makabanan sa bahin sang NIATF. O di sige diskusyon na natin yung makabaran pero ti ang management kuno sa hotel nagalalain man. Yan di pa man to penal ang kwan sang diuting ay pasiragid kami. Okay daw kabahin makamuda sa mga kwan kumbaga ti accomplish no sa krimen. Pilipinas nakadetect subong adlaw sa 29 ka makaso sa Omicron variant naglabot ng kabugusan sa 43. Kagiban pa yung karong mga impormasyon ka balita iya makabananti sa issue sa sining eleksyon. Ambal nila ati wala kuno sang eleksyon di badayon ang eleksyon sa 2022 pero ang COMELEC nagapanindugan nya badayon gid no ang eleksyon sa 2022. Di kon hindi madayon ang Senate President Abo Abagapungko bilang presidente sang pungsod Pilipinas. Ang Senate President kasi Senator Vicente Tito Soto Duterte. Pero daway kuno ini kasunod sang mga plat sang PDP laban sa kay Kusi nga nami Kusion no ang chairman sang PDP laban iya makabanan Kusi faction nga ti ma-file sila sang resolution diri no kag mismo ti nagpadala na sang siring request nga i-extend o kun i-open liwat ang filing sang COC kag i-extend ang eleksyon. Way sang tupo ka parehas nga kwan nga dinamuhal kag way tupa no nga may istorya. Kung sa dinto na pagkit na sa eleksyon ng every first Monday or second Monday of the month of May every 3 years may ara kita sang eleksyon no santo na sa aton nga 1987 Philippine Constitution. Pero daw gusto pa nila nga balion ka gusto pa nila nga ti daw sila na ang sundon. O di na no patapos ng termino sa ang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte so hibaloon ta naman kung ano ang magakalanabo sa masunod nga mga inadlaw. After ngayon siya magpanaog sa pwesto kag kung sino naman no ang ibutang sang mga Pilipino sa pwesto. Sino butuhon nila nga maging presidente no masunod nga presidente sang pungsod Pilipinas. 22 minutos sa kaligan sa tak ng alas 7 diri sa aton sa riga para tuntunan yun batean aton sa riga mga headlines no diri sa aton sa riga pagpangalagan. Pagbalik nato no nahunta ko ang report ni Bombo Ansindo Sorilla no diri man sa aton sa riga pagparagad ang ining parte sa bahin sang mga measures ni patuman sa syudad sa Bacolod sa in preparation no sa posibleng sulod diri sa aton sa Omicron variant no at the same time iya makabanan no ang sa bahin man sang aton nga update sa vaccination nakalabot na kita subong 101% no sa vaccination sa syudad sang Bacolod. Nay pila ka mga balita istorya naton no sa aton sa ring pagparbalik pagkatapos gidamang sa pila ka importante nga mga pahibalo. Parehog standby. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma. May pila ka mga tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an.
Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos sa 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton pamatinaan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka mga earpiece sang aton nga mga earphones. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high-quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang, ang pagkaon sang talaba ang man sa mga risgo, pagod, nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Tips. Paradyo Bombo! Sige, pabalik na rin sa aton sa ring nga pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 27 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. Paraga pamati na rin sa aton sa ring nga palatuntunan sa Zona Libre. Upod sa alagad Bombo Ponce Espino. Sige, this time katuatan ang report ni Bombo Ansindo Sorilla. Ay direki kita anay, no? Sa pila ka mga concern niya naton ini with regards sa saring paglantaw ta sang saring kaso, no, sang Omicron. Pero ti bisan ano pa naga varianta, no? Basta importante nga ti naga-observe kita, ginasunod naton aton nga minimum health protocols, no? Kag at the same time iya makabaranti ginakwantaman, no? Inganyo ta ang aton siring nga makauturan nga mabakulod noon kag mga Negrosanon, no, nga makakwan, no, makatigayon nga makabaton sang bakuna, no, kaya mo ning protection sa niya naton sa ato sa kalawasan sa pagduging sang virus, no, dire karon sa aton sa baybayin sang syudad sa Bacolod. Sa liwat nga nagtaas ang aton siring kaso sa Bulaon ta pa ini kon ang ining mga infect, no, mga hindi vaccinated, no, kay di mas labi ang kadelikaduhan
no sa ila kung hindi sila vaccinated nga ma-infect sila sang virus. Check naton si Bumboan Sindo Sorilla sa siring mga report na. Bumboan, may gabi please come in. Pons, dako subong ang pagpasalamat sa Emergency Operations Center kung sa EOC ininahanungod sa data na ya no sa record ya sang Department of Health nga 101.2% na ang nabakunahan sa syudad sang Bacolod. Ini ang konfirmasyon ni Bacolod our EOC Executive Director M. Ang kasunod ini Bombo Pons no sining report na ginpagwaya sa Department of Health. Although Bombo Pons amo ning mga nabakunahan mo pero puti kung tanawon mo sa population syempre may ara pagid na ya nga dapat ya magpabakuna but in fairness sa sini no amo na niya ang nabakunahan na sa aton diya sa may syudad sa Bacolod sa target no sa target population sobra na siya ya 100% no so amo ni ang pagpasalamat kay syempre Bombo Pons amo ning ginhambal sa EOC Executive Director subong pangalan nga nagapanalasa naman ang Omicron nga do hindi ta naman niya maintindihan tapos gulpi may maulhot naman nga lain naman nga variant no so that is why amo ning ila kampanya kinahanglanon ng vaccination kaya subong Bombo Pons si Mayor Bing Dinerdia nagpatawagan isang emergency or urgent meeting sa EOC kay nga nag-34 naman today ang aton iya nga kaso sa COVID. Although hindi man gid na siya amo na kataas kung ikumparar mo before but kay kun tan-aw naton Bumbupons pila niya kabulan yang Bacolod ya tag 2, 0, 4 ga single digit. So ang 34 no do medyo somewhat na alarma naman ganing EOC. It could be nga ti iniya Bumbupons inang holiday post holiday nga nga surge no sang COVID no. So that is why nga amo na no ang pagpalinton sa mga kauturan ta nga magsunod kita sa protocol especially so Bombo Pons nga amo na ang Omicron di sa Metro Manila gito ya tama na to ya kadamo no nagbalik duging gidya nagbalik naman sa linibo ang kaso. So ang 34 kakaso sa may syudad sa Bacolod Bombo Pons do sa amo na napatawag si Mayor Bing sang urgent meeting sa EOC kay nga numaalarma ka na kasi nga nag-34 kay tisang tinalikdan niya tag 2, 4 no kung magpulo ganing kaso mahambal nga una no nila nga nagpulo na naman kay naanad na kita supposedly nga single digit correct no naga single digit tapos gulpi lang today ma-34 naman iya ang kaso no nagkala-infect sang COVID. Bombo Pons sa dugang iya nga pagpahayag pamatian naton si EOC Executive Director M. Ang. Reports ng DOH as of today, January 6. 101. Well, we're very happy. We are elated that we have finally reached herd immunity, fully vaccinated na ang more than 100% of our target population. But we still have the remaining residents who wala pa na vaccinate to reach out to no para nga tanan kita kung may ara pa dira yang wala pa yagi na vaccinate plus of course so subong kay may Omicron variant may ara naman trend gagapasaka ang mga cases kung eligible na sila for booster dose, mas mayo gid nga makapa-booster dose pagit. Oo. Kay speaking sang cases, Councilor, no, sa sa report pila 34 na naman ang aton kaso. Yes, today 34. 14, tapos nag-16, nag-24, kag ang ginhalinan sinabomboan. 2 cases per day, 1 case, 3, may 0, daw gulpiada naman ang pagsaka, no, this is something we are very concerned about. In fact, si Mayor nagtawag dayon sa amon sa EOC kahapon, kagapon upon learning sang reports coming from the molecular laboratories in 34 pa lang na alarm na kita no gina-raise na ang alarm sa EOC.
by no less than Mayor Bing Siaglia ang nagpanawag para to at least himuon pagid what needs to be done para nga hindi na saka agad ba lang nga magbulpi-bulpi gid. Oo. So, amo na ning ginambal, di ba? Amo ning ginambal niyo, counselor, yung ginabantayan yung ang post-holiday. Yes. Nga. Yes. Yes. So, at, Yes. sa going back sa vaccination, mga ano pa kadamo ayhan ang pagtanaw niyo, counselor? Kung sige paning aton vaccination. So, Yes. Oo. Anong question, Ann? Ano pa siya kadamo, counselor, ang ayhan sa Bacolod, ang dapat mabakunahan? Well, remember, ang herd immunity is 70% of our total population. Meaning, ang nabili na bumbukan, kung isipon ta ang total population, ang nabili na ang mga minors, ang mga wala ta pa na, ang hindi balaya eligible, ang hindi mga 5 to 11 years old ginahulatan na matagaan na ng emergency use authorization para nga makasugod na ta vaccinate na sa ila, sugod sa inoculate. And then of course ang mga babies kag ang mga bata hindi gina mabakunahan. So that's part of our total population. So 70% ang aton gin target, which is the normal nga target population naton ginset sa aton ng national government to inoculate at least 70% of our total population kag na-reach na naton as of today's report sang Department of Health Regional Office. So nakalabot na kita 101.2%. We consider it a milestone, we consider it an accomplishment na hindi na mahimo sang aton local government kung wala ang bulig. First of all, sang aton mga frontliners nga everyday nagapangabudlay para nga madulong tana ang mga bakuna sa aton mga kauturan, yung mga bakulodnons. At the same time, our volunteers, our partners nga nagbulig sa aton sa city of Bacolod in terms of logistics, volunteer personnel, and then of course ang aton gid nga mga ang vaccination teams who have worked from day one. No, so ginapasalamatan tanan kag ang lastly ang cooperation sang aton pumuluyo sa syudad ng Bacolod, because when we campaigned for vaccination, nag-respond positively ang aton mga pumuluyo. That's why taas dayon ang aton vaccination accomplishment. Ang aton nga rate of inoculation madasig lang kag mataas because of the response nga ginhatag man sang aton mga residents. Plus, of course, magkadto kita sa mga purok-purok kag magkampanya kita sa bulig sang aton nga mga barangay officials, mga barangay captains nga nagbulig gid sa pag-campaign naton to push for our vaccination program. Ang nahimo tani kag na-achieve sa ini. In fact, we are the second sa bilog na region na nakalabot na sang herd immunity. Councilor, i-clarify ko, since diba lang ang Iloilo may na-record to sila kahapon nga Omicron man, like especially sa Bredco, may mga measure tangagin implement or wala pa man? Ang Iloilo, nagpagawa na sila guidelines, policy, announcement, nga ma-require sila liwat RT-PCR for travelers, for inbound travelers. I understand ang province, amo man, and we are also contemplating sa EOC, the Emergency Operations Center, to make the proper recommendation in due time, as soon as possible. Okay, sige. Councilor, salamat, Gid. Bomboan? So, pupon, klaro na siya, no? Ti ang province di ba, kung sa alert level 3 ka, ba't ang gobernador, no? O lang nga lugar, halin, ti RT-PCR test ka. So far, basta wala pa man anywhere ni sa Pilipinas, no? Basta alert level 3. Gani, basta alert level 3. Pero so far sa Bacolod, yung Bumbupons, kaya ti kun Western Visayas, ay hindi ba niya alert level 3 yung Western Visayas, pwede man niya kasulod, no? So far ang Bacolod City, wala pa man, Bumbupons, but
mahimo ni sang rekomendasyon ang Emergency Operation Center kag ini-recommend nila ya sa kay Mayor Bing para ang mayor, ang alkalde, amo man ni siya kung makapagwa ya sang executive order, no? Amo na siya ang ginahulat sa karon. How's that, Bombopon? Sige, anyway, ti ulo to na, no? Kay ti balo naman kita nga ang Bacolod sila airport namtang to sa Sudad sang Silay. So, mga pauli ang mga Bacolod noon, maagi gini sa Bacolod. So, ti ko anong mga guidelines ang province. So, ay naman tamimo kundi sundon ta. Correct. Amo man gid na, no? Why man tayo mo sundon ta, no? So anyway, Bobo Pons, amo ning update. Report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang zona libre ini si Bombo Ansindol Sur. Sige, salamat kay Bomboan Ansindol Surilla. Daogin sabotahe naman ng signal ni Bomboan. Ako rin mga signal subong sang sugid-sugid lang kung isa ng mga telecommunication company mo. Sige, thank you kita sa kay Bomboan si Dosorilla. Balik kita imakabanan sa aton sa ring pagpangalagad. So, ang sudad sa Bacolod, second in the region, no, ngati nalabot naton ang ginatawag nga herd immunity. No, herd immunity, no, speaking sang herd immunity, amo ni ang pagkalabot sa 100%, no, sa 70%. Ang target naton sa population sang isa ka syudad, no, kun isa ka banwa sa diba kabanan sa abahin sa ato sa mga kauturan. So siyempre, no, nalipay kita, no, kay nalabotan ang aton herd immunity, no. So ti manotice naton, although ti ni makaso mo i-verify ta pa kung bala ining mga kaso nga nagtaas ni nga naglabot sa 34, pero ang 34 buwas pa ni mga kwan magwa, no, subong daw sobra 20 kuya kita subong 27, no. So ang yesterday ina nga kaso, no. So ang 34 ni subong according sa kay EOC director Emang, no, buwas naman iya magwa ang ining 34 ka kaso. So do na makakilibot, no. Ti amo niya basta gani holiday season, no? Yuletide season, balo naman kita, ang tao excited magwa, no? Sang nagliligad, gakon sa diente, ang aton sa ring nga makauturan, no? Kumpiyansa, no? Damo kita nakita, actually, nga may mga party-party, pero why gid nagasunod sa mga protocols? Bisa ka simple lang ya gani, no? Nga pagsuksok sang face mask o kag physical distancing. Ang pagtaas ang kaso naton, hindi man ni sila nga ibasol to sa iban, no? Nga lugar dito sa Iloilo, sa Capiz, sa Antique, sa Aklan, sa Guimaras, kaya namin tinar nila to ilang nga mga kaso nga tagnugbo, no? Kundi ibasol to ni gulingon ta. Mangkuton ta, ang isa kaysa sa ato, mangkuton ta gulingon ta ko balati sa Yuletide season, may na-contribute ka bala? O kung may nabulig ka bala? Sa Yuletide season nga mapanubo mo ang kaso, no? So lain pa kung ang ining mga nagpositive ni, no, mga wala pa nabakunahan tapos gid, no, kay kung nabakunahan do medyo kampante ka na da, no, masurpasan mo na kung kuan ka sang COVID. So ordanyo pa ni COVID, it could be nga basi kuan pa ni Delta variant pa ni, no, ang nagalagaw di subong after sa holiday season, no. So, ang preparahan ta, no? Ang preparahan naton amo niyo, no? Sa ato sa ring nga makauturan, no? Ang posible nga mga guidelines nga matabo, no? Diri sa aton, sa sudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental. Kay una, nagpagwa na sang guidelines si Governor sang EO, si Governor Bong Lacson, ako na report ni Bobo Dennis para ma-explicar naton kay kadamo sa mga panamangkot. Diba, may mga utod naman kita diri nga maggambal naman nga ano ang mga requirements. Stay put lanek mo da, standby lang mo da, no? Kay para nga ma-continue naton, no, or masigi-sige tayo lang hindi ta ma-hamper ang pagpauli sa mga OFWs naton diri sa sudad ya sa Bacolod kay sa probinsya sang Negros Occidental. Papulion ta sila dia. Pero provided nga sundo naton, no, ang mga nagkakaigo nga mga requirements like sa saning
ginapang nga espas, no? So still ara man ta Japon masulod man kita sa espas, no? Para nga baka pauli kita dire, no? Kabalo kita sa mabalatsago na. Sang aton nga mga OFW, no? Kag syempre ti nang kahidlaw bla, no? Nila sa ila si tagsak may membro sa pamilya. Amo gyud man na basta ti you're being a part to your family, no? Nga layo ka bla sa ibang lugar, trabaho ka ti okay ning island. Oh, pero sa aton bisan arig ta di pamilya to tustabok. Pero pwede man ta katawagan ay, pwede man ta ka video call, katawag sa mga text, no? Oh, pero ti lain gid yakon makaupod mo sila. Di mo lang na pinsan ta duha man tak tuig ani way ka pauli, no? Manog tatlo na. Oh, katuig way tak pauli. Oh, ti okay sa gyapon. Ti at least importante save kita, buhi kita. Why sang kunano nga may malain na tabo sa aton? Although na-experiencehan taman niya gani nga ang ang natabo sa aton iya makabanan sang nagligat niya sang nakuan kita tubla, no? Na ka-experience man kita sang mga sintomas, no? Sang COVID-19 pero ti nalapuasan nato namo na ginapasalamatan ta, no? Sa ato sa makaako kay ti because sa pagsalig ta sa iya, no? Nalampuasan ta. Sino lang wala kaagi trangkaso sa sugod ang COVID daw? Oh, isa kay isa man guro sa aton, no? Nakaagi man sa trangkaso kay ning perti kaya klain blang trangkaso, no? Pala nakit ang lawas mo, nagalutaw ka sa imo sa ning daw galutaw ka sa gulingon mo, nadula ang panimaho mo, nadula ang imo sa ning pang sabor, no? But sa bulig sa aton nga Ginoo, no? Kay sa iya kita Japon nga managop. Oh. So nalampuasan ta. Kag ti pag-abot sang bakuna, no? Ging grant naton oportunidad, no? Nga kita sa didiri makabanan ang makabaton sang bakuna. 47 minuto ako 45 minuto sa nakaligas sa tak ng alas 7. Binag-rejoin sini parang atis, no? Angot sa report ba ni Bumbuan, no? Sa mga palamungkutanon sa mga taga-syudad sa Bacolod, sa mga requisitos nga gina-require o kung nga ginapangayo, no? Sa once nga ti apply ikaw sang espas. Mga kuan ginato ni OFWs, no? Mga returning residents ta, no? Diri sa syudad sa Bacolod kay sa probinsya sa Negros Occidental. Sek naton si Bombo Dennis Rubica sa EO ni Governor Bong Lacson, pamati kamo dira, no? Kung anugid ka klaro ang ining EO para nga hindi makita magsalangisag sa uli. Bombo Dennis, mayong gabi, please come in. Bombo po, sining nga po pirmana ni Governor Yunyo Bong Lacson ang Executive Order number 21-61-A series of 2022. No? An executive order amending section 2, 3 and 4 of Executive Order number 21-61 series of 2021 and imposing reasonable restriction on air, sea, and land travel as a preventive health and safety protocol to curb the possible increase of COVID-19 cases in the province of Negros Occidental. Pumupons, no? So, muna lang ang balaki ng among executive order nga magpatuman, no? Sang medyo got-to-got anay, no? Kaya sa ligad nga travel protocol ta, kung fully vaccinated ka, why na required sang RT-PCR test. Sa subong iya, kung ikaw fully vaccinated or unvaccinated man, kung magsulod ikaw sa probinsya sa Negros Occidental from sa mga lugar nga ara na karon sa alert level number 3, ma-present gid ikaw sa imo sa negative RT-PCR test as part sang requirements para mapurbahan ay imo sini nga espas bamupons, no? Dre mo sa akong tabla para sa matag sa aton makutura, no? Motong heading headlines, no? Sa executive order, no? Sa dalom dre, now therefore ay Henyo C. B. Lacson, Governor of Province of Negros Occidental, by virtue of power vested in me by law, orders, and decrees, do hereby order the following. Section 1,
amendment to Section 2 of Executive Order number 21-61, series of 2021, Section 2 of Executive Order number 21-61, series of 2021 is hereby amended to be read as follows. Effective 12 EM of January 9, 2022. But in executive order, effective ini sa Domingo, no? Enero 9. Section 2, muning ginatubo na Section 2 travel guidelines for interzonal and intrazonal travel pursuant to IETF EID guidelines on implementation of alert level system for COVID-19 response. This dalom sang Section 2, letter A, documents requirements for interzonal movement of fully vaccinated, partially vaccinated, and unvaccinated individual. All individuals, regardless of vaccination status, shall be required to present the following documents to enter the province of Negros Occidental. Ano yun nga mga documents ang dapat i-procure? Unvaccinated, partially vaccinated, fully vaccinated. Number 1, ESPAS. No? Tamaning ang ESPAS ang electronic or printed copy sa approval of travel coordination permit issued by the Safe, Swift, and Smart Passage. Sa manong ginisang ESPAS nga ginatag sang sa KLGU. Number 2, ako may ESPAS ka na. Number 2, ang kilano pagid, negative RT-PCR test result prior to travel. Ariyo? Shall be valid for 72 hours from date of swab sample extraction. Letter B, must be conducted and issued by the Department of Health accredited molecular laboratory. May exception. Exception, government officials, personnel on official business. May exemption din. Kung government officials ka or government personnel on official business. Present mo lang ang imo sining valid ID issued by the respective government employees. Kung the government employee, kaya exemption ka sa sining negative RT-PCR test. Basta may present ka lang sa imo nga mga ID, present valid ID, present original or certified true copy of your travel authority. The rest, checha. Ang letter B, individual with fake document requirements. Anong ilang may sanction? Kung individual travelers apprehended with fake document shall face criminal sanction under existing laws and regulation and subject to the following. Ariyo, madakpan ka, nagagamit ka sa fake nga mga documents, makasuhan ka, then mapaidalam ka sa 14 days quarantine at the provincial healing facilities. Kag, mapaidalom ka sa RT-PCR test at her or his expense on the 5th day from arrival. Kung muna abigin piki mo, ti quarantine ka to si Diaz, pwede pa makasuang kriminal, kag RT-PCR test ikaw uya ang mabayad bumupons. Matag na sa mga utod naton nga pamati nga muna ang isa sa mga requirements. Sa section 2, amo nang amendment naman sa section 3, dito po sa butang section 2, airport operation guidelines. All travel o kung air travel between areas classified under alert level 3 status and the province of Negros Occidental is hereby restricted and shall be subject to the following guidelines.
sa mga airlines ni one flight per airline company per day, na for Manila, Bacolod, Manila flights, na so may para sa mga airline company, so isa lang gid ni ka best lang ihatag sila nga pagbiyahe tag sa ka adlaw tag sa ka mga airline company. One flight, okay, one flight per airline company bubupons, no? Then sa letter E, no, maximum public health standard prescribed by the Department of Health shall be strictly enforced. So, silingon ang kadamuon sa pasahero sulod sa aeroplano, at least agin limit subong ti 70% under alert level number 2, no? So section 4, ari mo po sa seaport operation and seaport operation guideline, yung nagabiyahe kaya pagi sa kani barko, sea travel between areas classified under alert level 3 status and the province of Negros Oriental is hereby restricted and shall be subject to the following guidelines. So, sea vessels shall be allowed to admit passenger up to 50% of the passenger capacity limit. So, kung barko mo da 50% lang. All modes of transportation shall be allowed to bring passengers to and from the seaport. Then minimum public health standard prescribed by the Department of Health, no, shall be enforced, Bombopons, no? Sa Section 4, Provincial Health Office directed to conduct rapid antigen testing for incoming passengers at airport and seaport of the province of Negros Occidental during the interim period. Anong interim period ni? Was January 7, 2022 to January 9, 2022. Kati busin bla before guro mag January 9 san gabi. Kati way pamanta required mo so antigen gila sila. The Provincial Health Office is hereby directed to conduct rapid antigen testing on all incoming passenger at the airport and seaport of the province of Negros Occidental during the interim period from January 7 to January 9, 2022. Bombo post arrest mga kuanda repelling close na nasrik intelligence heightened patrol provincial borders. Aklo po kay ina sa atos ni pagpakiangot sa kay Governor Iñubong Lacson, ginapayag siling ati how about sa Iloilo abe kay damo kumangkot kay na, no? Oo. May mga suspension na to ya sa mga edad sa kabataan to ya, 11 years old pa no hindi nakagwa, hindi nakadto sa ball. Galing kay ti ang Iloilo alert level 2 pa man lang gyapon. Kita alert level 2 man. So do hindi man niya mapiktuhan, no? Kay kuno suno kay na kay Governor Lacson sa ating interview nga do mayara sila agreement nga kung within the region wala yung problema. Hindi kaya sila nga kati bilog region 6 mo po sa alert level 2 man niya, no? Daw wala man yung problema. Ini lang niya ang requirements sa mga negative RT-PCR test result kung ikaw travelers from the area, di mga bayan sa Pilipinas nga napidalom na sa alert level number 3. Bombopons. So ma-start ini January 9, 12 midnight pag napawagin sa 12 midnight January 8 at January 9 na siya. Dahil na ma-effect ining order Bombopons. So kag isa pagig no, maglawas in extreme order gipagwa implementation sa negative RT-PCR test result. So good was Bombopons so atong provincial capital Lagon. Nader naman iyo yung pag-asa ni Governor Lacson nga ang mga minors below 13 years old hindi na pwede makasulod sa Capitol Lagon. 13 or 12? Ari ba? 12 siguro? So, yes, 12. Below 13, 12. Ari may separate na siya yung kwan nga EO. Again, pagwa ni Governor Lacson. Lagay, dado si Anyos Panubo
Ako na siya, Executive Order number 21-47-A. No? Amo na siya yung Executive Order amending Section 1 of Executive Order number 21-57 imposing reasonable restriction of the operating guidelines of the provincial capital, park and lagoon as a preventive health and safety protocol curb the possible increase of COVID-19 the price restrictions. So di po sa butang Damo naman taas kilais ni. Nariwa, tagwa, open to person 13 years old and above. Kung yung 13 years old above, pwede. Ang below 13, hindi anay magpanagutan nga makasulod sa Capitol Lagon, Bombo Ponds. No? So, Kwan abit 12 and dutay na sa ka bulan na labi ka mag 13 siya. Di below 13 mo, hindi pwede Japon. Di Japon, no? Pwede Everything basta below 13. Person 13 regardless years ng old mga above. months da kung ano. Correct, hindi pwede. Na? Limit sa 50% capacity sa buong aton provincial Capital Lagon. Then ang tiempo nga pwede lang magamit ang aton Capital Lagon is alas 5 sing aga tub-tub alas 8 sang gabi Bombo Ponds. Na? Kaya as ginatagin na ni Governor Lacson nga ini part na ini karon sa preventive measures sang probinsya para yang mapungganta na kundi gi mapungganti maganagantay. Diba guys, saan pa kita iabi mga man kung may Omicron na tade? Sakto na bumupons. Ko na pangaman preventive measures ini. Kay subong bumupons siling adlaw nagsaka bala ang number ta sang cases. Kahapon is pila to 700 i-check tayo sa aton nga official nga ano nga data sa active case na. Sa active case ng probinsya. Kahapon Bombo Ponds daw 178, 179. Subong adlaw January 6. Subong adlaw 288. 788. 208. Saka pagit. Ang record na subong kay yesterday ning result mo. Probably ang subong adlaw buwas pa ni pagwa muning dako-dako. Kahit subong mo sa subong giniyang hapon sa data sa POH. Active cases ta January 6 208 Bombo Ponds. 208 kahapon 179 lang ta. Dako gid nagdugang Bombo Ponds, no? So amo na ni ang kuan ang preventive ta paraming prote ginatag kay na ni Governor Lacson nga ining mga nagdugang karon for the last 2 days nga nagasaka ang number of COVID positive case sa Negros Oriental, hindi pa niya confirm nga Omicron. Kaya way pa maning result nila from the Philippine Genome. Puti assuming base amo na ni. Ti amo na gani nga kay the last 2 days nakadasig bla sa pagsaka sa number of positive cases sa probinsya. So muna ni ang mga preventive measures karon nga ginimplementar sa aton sining provincial government area sa Negros Occidental. Pamatihan ta na bumpon sa ang pahayaga sa aton ginapagpahiangot sa kay Governor Eugenio Bong Lacson. Yes, effective this Sunday, all travelers coming in to Negros Occidental from areas under Alert Level 3, we will have to present a negative RT-PCR result not later than 72 hours prior to approving their SPAS. No, I think ang Iloilo Level 3 was not confirmed. But we have that arrangement within the region that we will not require that now. But they're still under level 2 pa naman. Even fully vaccinated? Yes, even fully vaccinated because it has been confirmed naman, no? And it has already been said that even if you're fully vaccinated, you can still get infected, no? The thing is with Omicron, it's spreading very fast, no?
So even fully vaccinated, we will require a negative RT-PCR if you come from an alert level 3 area. So magluwas yung ma-required ka negative particular system. So ang number of or capacity of passenger at least mura pala ko barko ma-reduce na under sa imo kung bagong It may naturally follow na ma-reduce, no, because of the strict requirement now of negative RT-PCR test. No? We impose a maximum number of flights per day, but we never impose a maximum number of passengers. Effective tomorrow. I just want to send a message to the parents, no, that I think minors should again stay home. No? So that's why I decided to close the lagoon for minors, no, para they have no reason to bring out their kids from home, no, and to go to the lagoon. No? You know, it's a very sad decision because I can see many kids, young kids enjoying here in the lagoon, no, especially when you see them running around. But I think the message is clear. We have to be vigilant, especially these young kids. And in fact, we can already see it. No, it's happening here also in Negros. No, just follow the daily number of new active cases. It's slowly going up na. Parang gasata na siya. That's why let's observe it, no? But I noticed that lately na gasata siya, pero of course nupo pa naman siya, no? If you consider it, as of yesterday were 178 active cases province-wide, no? But as of now we speak, there's already 12 new active cases, no? So it seems na, you know, it is already here in Negros. So hindi pa naman confirm yung mga we will never confirm if it's what variant it is, no. We're just presuming it is already Omicron, no, kay do kadasi. Yes, that's my personal call to again use the double mask and also let's go back to face shield, no. What is happening right now was already predicted, no? Even before the Christmas break. Our experts were saying we will see the result of this Christmas celebration the results will come after, no? Meaning to say January or February, and it's already happening in the National Capital Region and other provinces. I understand Laguna is already being included sa level 3. So I always think that whatever happens in Luzon, yes, in Luzon will also happen nationwide. Tapos sa border with Oriental Gov, steady pa lang siya now, no? Because level 2 pa naman tayo. No? We will decide again kung magsaka na. Sakto na, no? Kay isang una gani sa pagsugod gisang COVID, grabe na nga aton nga pangaman dire. Pero kung nagsinaka ang kaso sa ibang lugar, di ba pwedeng hindi magsinaka dire sa aton, so maabot gid ang tiyempo bumurenes like sa Omicron man. Sakto na, no? Manabla ko ito mapunggantes maganagan ta lang. Punto dira sa mga measures nga aton implement, no? At least ma-contain ta lang. Di ba tinimbuok kita yung bla. Munang punto da nga may mabutang ta na ising border taraton border control ta, no? Amo ni isa sa mga restriction. Pero sa Oriental so far okay lang, no? Kaya hindi batayan ta na kiti premium lang level 2 ang Occidental Oriental, diba sikon magsaka, diba sikon may mag-establish naman ta close border or stricto na magbantay sa aton border na with the province of Negros Oriental, Bamopans. So bantayan ta na mga update natin development sa inyo tutukan naman natin karon nga pag timbok sang kaso sang COVID-19, no? Tuga iya sang Omicron variant Bamopans. Mga update report gikan sa Kapitolyo Provincial. Ini si Bombo Dennis Rubica para sa Mambansang Radyo Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 8 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa gabi. Amo ni siya, no, ang naging resulta sang holiday truce doon naton o Yuletide season. So gin-expectar na naton ini nagligad
no, sang starting sa first week abisang December. So pila man ka baga interviews ang ginapatigayan naton nga may mga posibilidad nga magataas liwat ang kaso. No, after no sa holiday season basi ti kuan man siguro for this week hopefully by next week no balik kita sa single digit na kasiro gani kita Bacolod City no ka probinsya sa Negros Occidental naka 0 case kita. Imagine sa nediri sa aton sa ring nga mga kauturan no tilipay man ta no mga munabi nga mga kaso naton. So but this time no kuan pa ni epekto pa kumbaga ko sa bagyo ti aftermath ni bagyo Odette ni epekto pa ni sang holiday season naton ang paglagaw-lagaw ta ti imagine perting aton sa katingala no nga ti matawo daw kuan gid bag ubuhi Turel bago nga nakapalagyo sa Turel so sang traffic diri sa Bacolod ni baposta ko ni magdayaw mamuyayaw ka man mo sang traffic diri the time sang December to since so gonna be December 20 no until December 24, 25 pagka-kuan pagid no December 27 to 31 grabe ang traffic tapos ang tawo sa mall hindi yan normal no kundi damo-damo nga mga tawo ang nagagilinuwa no so regardless sa mga edad bisan gani toddlers or mga magagmayng kabataan 3 bulan 4 ka bulan ara ginaputos lang gani sa lambin. Tara sa mga mall medyo amo man to ang time. Ngati siyempre alert level 2 kita mo. No? So pagwa man sang kuan sang EO, no? Nga alert level 2 kita. Sus, ang mga kabataan diragsa man, ngati sang una ang 12 years old below hindi makasulod mo. Or 15 years old below. Ang 15 niya, okay, no? But below 15, ini yung makasulod, pag open sa to the time pa alert level 2 ta, no? Do dito man kinalipay ang pila man naton sa ka mga kauturan no? Nga nakagwa man sila, okay, no? Dali lang, no? Makasulod, pag open alert level 2 ta, dali lang, no? Nakagwa sa mga kabanan, no? Nakagwa ang pila man naton sa ka mga kauturan, no, sang gin alert level 2 kita so pare mo bla sa balatian ti isubong kuan ni aton no prevention is better than cure sa mo gini perming aton nga kuan no nga isulod sa aton si tagsa ka mga kukute no nga laing gid ang nagahalong sa subong iya nga mga panyempo ti damo pa gani nagahambal no sa dire makabran nga ang aton sining mga kauturan no nagakuan no hinulsol no kay wala yan nagsunod sa mga minimum health protocol no so why gid sa problema kung nagahalong kita no so wala na gani hindi na naton ma-discount ang probability no nga hindi kita yabi malatnan sang sang COVID no diri sa aton sa may bahin no sang sudad sang Bacolod. Di ko si Sir Ben pagani niya risk mitigation. It's better to be preventive than curative. Sakto gid sir may punto gid nabuyan to kay kita ka muna sang sang mga sapat la no mga karni basta karniro lang ya gani no nga ara sa sulod sang pastuhan no gagolpiada binuyan mo bla no binuyan mo ang mga kwandra ang mga tao sa pastuhan o mga karnero no sa pastuhan perte ang dinalagan dayon tama na bla so daw kasubo daw binuyan no sa Turil ang aton nga mga kauturan sa mga kabombo sa niya naton no well that's normal no para sa aton kay kabalo kamo basta bukuton gani ang tawo no automatic mareklamo gina niya no so basta kuan mo sa balay pero mo na gani aton pabakuna blak mo para ngati hindi na kamo na iya magugtas kay sa ginahambal ko nagligad pahalin pa sa Lunes sa gin-implement dito iya sa Metro Manila
since nagtaas ang kaso, dito sa may bahin sang Metro Manila, may mga tikang na gagin patigan dito nga hindi pwede makagwa ang tao nga hindi vaccinated. No? Kaya daw ang gwa sa niya daw ka-unfair man, no? Ngang iban nga nagpabakuna tapos kamuya wala. Tapos ang daw kamo pa yung maisog nga magsagay ginuwa. No? So why ko din giniigo gid bala ang hindi gid magpabako ang mga hindi ka pabakuna nga may mga rekomendasyon sa doktor. Okay na iya. No mapasensyahan na iya naton. Pero ining mga tangkuloy ni bala nga sila pang bakas magreklamo, magbuyayaw against sa gobyerno, magbuyayaw sa lokal nga gobyerno naton nga sila wala tupa, no? Wala ang kampanya. Pero pamangkot anong ginhimo mo abi? No? Sa imo sa kugol, bisan sa imo na lang abi ang kagulingon. Kung palangga mo yung imo kagulingon, no? Hindi mo na yung pagpabayaan. Why man guro ginapalangga gulingon mo? Mo na bala sa punto kag sa alam-balanon bala nga may mo gani nga basosong gulingon mo. Ayan pa iban nga tawo. May mo gani ini palanggaon gulingon mo. Ayan pa iban nga tawo. Kaya mo rin tani, una palanggaon mo gitaning kagulingon mo. Kung palangga mo kulingon mo, kag palangga mong imo sa isang kapareho, well, di na ko mag-argue da. Di na ta magbais da. Kaya ti inaya isa sa maagi para nga, ma-attain naton sa nga goal. Ti karon, alert level 2 kita. Ti, halos tanan, okay na. No? Makagwa na. So, open ang mga negosyo. Ti mga utod na tunto nga nagselarado sang pandemic. Grabe ang pinagtaas ang quarantine status naton diri. Ang mautod na tunto nga nagkaladulaan sang trabaho. Kay nagsaradong ila sa nga mga ginaubrahan. Ti subong amat-amat na niya sila balik. No? Amat-amat kapag balik hindi nga gulpiada. Sino nga pag alert level 2 ta, pagbalik ta sa daw normal na, kaya daw MCCQ yung balance nimo. Dari sa Bacolod City kaya sa Negros Occidental, tinimabot sa lingon sigida, matibutsog kita dayon, di ba? May mapaghalong kita sa Japon, kita mo, ara pa Japon, aton sa nga curfew, 11 o'clock, no? Sa mga negosyo, pwede ka mo kasarado, close 10 o'clock, panghimos, pagka alas 11, sarado, no? Mag-alas 9, ito early naman ang katama. No, kami allowance pa man kamo. So, at the same time, no, sabahin mo sa ato sa nga makutuang ining sa kwan bala, no, sa mga utod ta nga ti daw nalipay, may mga nakita nga mga yuhom, no? Mamatamis nila nga mga yuhom kay ti medyo nagduro normal na. No? But hindi pagkikita fully 100%. Iti pero to sang una, why na ta face mask, daw? Lagal ta pisandiin, diskuhan, ginutok, ilimnan. Tikitaan nyo sa Bacolod, damo galabre na nga mga ilimnan. Provided nga ti, may mga minimum health protocols kita nga gina-apply. Inatawag na gani nga minimum health protocols, liwat suliton ko, nga muna pinakahapos nga insindihon. Hindi nga minimum health protocols, hungiton ka ba? Ay nano, anong imo nga natimpusan? Grade 1, Section 11? Nga mas gin pahapos, gin pa simple. Nga mga protocols, hindi pa taksunod ba nano na? No? Hindi nyo na pagpakawi, gulingon nyo. No? Kaya hindi naman kamus na. No? So nga masuksok ta anay face mask. Subong nadula ng facial, enjoy na ta. Ang mga utod to nga may mga eyeglasses, gaugtas yung ligad. Yan ano ni? Hasta nga nakuha, perti man ang pagpasalamat. Di ba? So, mula na yung ako na. No? So, naganabla kita sagad kapaugtas, kita gaapilar na yung gani. Para man sa aton mo. No? Puni ko isa do tiko kag libag yung pag-insindi niya sa iban, hindi nyo na lang na. Why na tayo oras kag chimpo nga ti ma-argue sa inyo? Basta, subong third dose naman kita, manog schedule na ta sa third dose. Omicron variant, kay grabe ang latnanay, so hindi ta na pagpasugtan.
Sa province, sa Lagun, amo naton kapag kata dispensa nga ti sa mga kabataan da kun tani, no, nga nagalagaw-lagaw na, ti bawalan na subong. And ti diri sa Bacolod mo man ang matabo probably, no? Hula tonta by this week or tomorrow, Friday, Saturday or Sunday and Monday, may pa posibilidad nga magapagwa sang EO, no, si Mayor Bing Diaz sa mga restrictions naton. Siyempre upod darang EOC, no? Sa pagpuno sa aton nga Director the former City Councilor M. Ang sa Emergency Operation Center. Ti basi abot sempo ang government center naton da, no? Bawalan naman ang mga minors dira. O kay mga minors hindi naman pwede makasulod na sa mga malls. Iti total may klase naman subong nagay kamo sa galinagaw. Yung hindi lang importante, no? So ti amoy na mga balantayan naton nga posible nga matabo sa aton diri sa syudad sa Bacolod sa masunod nga mga inadlaw. Ginunahan lang ni subong sang probinsya. 20 minutos sa kaligan sa taknang alas 8 sa gabi. Dirman sa aton sa ring pagpalagan sa palatuntunan Zona Libre. Sige, this time ka tuwanta report ni Bombo Carla may defensor. Mayon nga balita sa part asang pila ni kakapitan. Apat, no, kakapitan diri sa syudad sa Bacolod, no? Ang isa sa mga nangin sentro man sang talakayan naton sang tinagtaganan sang special akon sa social amelioration program o SAP sang 2020 nga naglabot na sa pinalanay sang kaso, no, ginpamunuan sa EDG pero daw dako nga tampalas ni karon sa EDG, no, kakabo ang nagpanikasog pal kaso daw anyo man na dispensahan ni Mayo. Ano niya, for accomplishment lang, for compliance lang. Ang mamatarong tong mga kapitan to, ginikuan yung mga pangalan nila to. Bagod lang sini, bauti sa aton nga mga pumuluyo, bla, no? So, kuhain mo lang kita mga balido, nga mga rason kag bakod, may mabirin sa play, muyong na lang kamo. Although, tood ti, ini sa gyapon, nagbagasugit sa gyapon sa bakod-bakod sa ebidensa, kag depensa man sa ginareklamo, no? So medyo may kulang guro. So pero kung ka mo mapati ka mo para na sa mga pumuluyot na sa barangay 19, mapati ka mo nga may ginbulsa si Kapitan Piramo da, no? Nga pundo halin sa national government nga ginkostro sa bahin sa Department of Social Service and Development o kundi SWD, Welfare and Development, no? Department of Social Welfare and Development. Mapatik mo mga pumuluyo bida. Kay isa sa mga nakuhaan ta si Raksyon dis punong barangay Kimpiramo sa barangay 19. Kaya doon dumang ko gini nga hindi mga residente ning nagreklamo ni. Diba sinakakwa nak mo to espiak barangay tapos may harap pag ikamuda ati do gwa isa na mintahak mo di ba? Ti galing kay sang pagsugod hasta subong, no? Sang desisyon sang Office of the Ombudsman kuan gina, no? Fix na ang pahayag ni Kapitan Piramo sa ti ula kuya sa may ginbulsa diri. Kapag gwa gina sa ulihi ang desisyon magapabor sa gihapon sa akon, no? Nga ginreklamo sang sining mga various individuals with regards sa sining illegal nga distribution, no, sang social amelioration program o konsap. Sadya man isang nagligad mo, no, nga issue no. So insindihan ta nga ti ang poorest among the poor amo dapat i-prioritize naton, no, nga makabaton sang social amelioration program. Ta pila ni daw 3,000, 6,000, no, ang gipanghatag kada sa mga pumuluyo. Kabahin pa ni sang Bayanihan 1 Act, no, nga ginpasar sang House of Representatives kag sang Senado sang Pungsod Pilipinas sa astang tig pirmahan, no, sa aton nga Presidente Rodrigo Duterte. Sekta reaksyon ni Kapitan Piramo sa interview ni Bombo Carla, may defensor sa patrol, angot sa desisyon sa ombudsman na pabor sa iya. Bombo Carla, sa report please come in. Yes, Bombo Pons, no? So, ginkalipay ni Kapitano ko ni punong barangay Kimpirano sa Piramo sa barangay 19 na Bombo Pons sa pagka-dismiss ang kaso, no? Ang may kang tanan ini sa social amelioration na program nga gina-complain ini siya Bombo Pons, no? So, gina-dismiss ang prosecutor's office ang ini nga kaso. So, ginkalipay gini sa punong barangay kay sang iya sini nga tatlo kapag ka mga barangay officials sa barangay 19 Bombo Pons. So nadala diri sa kaso
amo ang iya sininga barangay secretary, ang iya sininga barangay treasurer, ang barangay nutrition scholar bombopon. So amo ini ang nadala pagid nga napasakaan sa kaso bombopon no sa lapas no sa Republic Act 3019 no kon Anti-Graft Practices Act RA 6713 bombopon. So amo na no ako na miyara pag isang bayanihan kung as one act bombopon. So amo inibala no ang gipanghatag na 6,000 pesos bombopon. Susuno kaya punong barangay Kimperamo ging kalipay niya kag sunuman sa iya bombopon napamatud-an gid no nga wala ini siya sang kahilabtanan bombopon no sa ini nga pagpanagtag ya sige ini ang nabaton Manila no sa iya gamay lang man no kag kulang bombopon. So ini kung anong ginhatag sa ila amo man ang ila sini nga gin-distribute bombopon. So ini bombopon kasubong na dismiss na pero ini sila bombopon na suspended gid ini sila for 6 months. So from September so nakabalik ini sila by March no 2021 amo na ang pagbalik nila sa ila sini nga pagserbisyo no bilang kapitan kag bilang man secretary bombopon so anom ka bulan Bombo Carlo ay man to sila sweldo ay man benepisyo nga na baton no kiti suspension ina preventive man lang durante nga ti may investigation pero ti do ano bla kadako ang madula sa imos na sa anom ka bulan hamugid gani bombopon no ti suno kaya punong barangay Peramo bombopon sigin pa sa Diyos yan na lang no sa sulod sang anong ka bulan bisan na bugat para sa iya ginapa sa Diyos yan na lang ang ining kaso bombopon si subong bag-o gid nga bagong tuig maayo gid ang pagsugata sa tuig 2022 bombopon kay ti nakabaton ini siya dayon sang good news nga na-dismiss ang ila sini nga ginaatubang kaso bombopon. Kung sa bagay ati amo manggid ng kwani Kapitan Peramo firm nang iya nga statement alin sang ginpailan sa kaso sa suspend ka nang balik sa serbisyo mo. Yati mangibabaw mo na Japon ang kamaturan nga way ko da sala way ko na sa maging kwada no sa pundo sang SAP da way ko sa may pinilian nga ginhatagan ko nga pumuluyo ko. Sakto rin na bombopon no so mo ginaangin panindugan niya nga wala da saya sang may gintandog nga bombopon no sa ginpanghatag nga SAP bombopon. So bombopon sa pamatian bala nato no ang pakayagikan kay punong barangay Kimperamo sa barangay 19. Yung naging na reaction te happy gid kay kadua nagwa gid ang kamaturan na way gid kuya ka ang sanganan sang gin file blas ang kontra ko sa politika. Bali na dismiss sa city prosecutor. Sa no ini kap nagwa kap nga na dismiss na ini nga kaso. Bali 2 days sa gulang. Dako kinangkalita kay tido kung sa blang bumbukadla do sablag blas mo pangadlaw-adlaw na may ginapangatubang ka na huwag mo mang ginhimo. Oo, namo na siyang kung sa happy gid kay ti at least na pamatudan kung kagalingon ko sa akon pumuluyo. Naway gid ko da kang tanan sang na ang gin-file nila sa akon. So kap ano ni ini ang mahambal man sang imo sini nga kaupod man kap angot diri? Sana istoryan ay kami tinalipay man sila sa ila sitwasyon kay sa pagkamatuod way gid sila kang tanan galing kay amo na balagin dalahig sila. Oo, kay ko ang akon to isa ka treasurer way gid siya kang tanan sa ang sekretary kagang BNS. Oo, gindala nila kay para manogoro islan bala nila tani ang ilan domblat way gid nagprospera. Kay kabudlay bala kon kapin panahon sa pandemic bawon madumduman ko makamalinya ka mo to sa Full of Justice. Wala to mong patawag ka mo. Bali 6 months kito siya preventive suspension. Nagbulos ako ng number 1 kagawad. Sa sulod sa anong kabulan hanggang pa sa Diyos ko na lang ambal ko sa galingon ko. Lord, ikaw na lang bahala kay kabalo ka ginawa gid kang tanan na sa ilagin buhat-buhat bala na complain nagubo na akon ng reputasyon ko. Amo na nang tikay tungod sila man gusto nila silang hanis. Bali nagbalik ko to nang March
Kay September ko na suspended mo na September. Oo. O bale 6 months siya sang March. Ida ko na sige gyapon ti padayon gyapon sa pagserbisyo. Kaya pasalamatan ko man ang mga constituent sa barangay 19 na huwag sila nagbulag sa konsang during sang ara ko sa idalom sang preventive suspension. Oo, message ko sila, padamo gid na salamat sa sila nagapati gid yan na huwag ito kang tangnan kay kabalo ka Bombocarla kulang gito yang staff naging panghatag. Si white taman ko way man tato naghimo anomalya ginatag taman sila tanan si galing kay may ara gid mayo mag drawing blasang storya kagi file nila ti amutong natabo sa aton pero sa mga nagapati sa akon madamo gid na salamat kagang nagdulungan na sa akon sa barangay hall madamo gid na salamat sinyo hindi ko na kamo maisa-isa tungod na sa kadamo nyo sinyo ang ako na gid na message sinyo salamat gid salamat nami gid sa imbokada ya kay pagka man Sunday nagsimba pa kami pagka Tuesday naglusot gid sa namo ng mayong balita. So babakon si Tuluwas Mayo to sa barangay 19 doong mansilingan nga kapitan dalaman di tangob ang atag sa gani ng pilisa no? Yes, babakon. So sa ako na balan babakon so ang mansilingan do na una to ya dismiss babakon no ang iya siniya kay Kapiko do na una iniya na dismiss ang iya siniya nga kaso babakon. Okay no sige ti anyway ti amo na ang ginasiling nga ti fair man ang procedural sa nada akong proseso no sa Office of the Ombudsman no ti kay komodisisyon na nila ti sundon ta na no pero mula na galing kay do medyo nagkuan ni mapangalan lakag daw ang first impression tuligat sa mga tao ay nangawat si Kap. Hamogid gani abang bapons no kay ti damo gid madamo sang kapitan diri sa syudad sa Bacolod ang napasakaan gid sang kaso bombapons no nadumduman naton do kapilagi kita balik-balik sa office sang CIDG diri sa syudad sa Bacolod kay sila ini ang nagapatigayon na pa-file no sang kaso bombapons. Sige. Yes, bombapons sa may nag-report gikan sa patrol ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo. Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Carla May Defensor. Nagdi-reaction man ni Kapitan Kim Piramo no, sa barangay 19 diri sa syudad sa Bacolod ini with regards sa siring pag-dismiss ang kaso. Gagin file against sa iya no kag mga empleyado pa sa barangay angot sa isyu to sang social amelioration program o kon sa bahin sang sa bahin sang SAP no nga nag no tinambling ito mga punong barangay to na suspender gid no so ti siling ni Kap ti mga kontra kum na politika pero ti may na at least na desisyonan na so for now tutok na tayo no sa mga obligasyon kag kinahanglan na sa ato sa ring mapupuluyo ang eleksyon sa barangay ti dugay pa man no so December 2022 pa mo no ang extension sini pero sige lang tinita pa na mabalaan kung saan ogin no balik na kita serbisyo sa atong mga kabarangay ni Weti sa kay Kap Kim Piramo ti congratulations si Kap kay ti na batuan mo nalang puwasan mong ining mga pagtilaw kag ti siyempre sila mo gani politically motivated man ang sa likod sini isa man sa mga rason 32 minutos sa kaligad sa tag na alas 8 sa gabi sa aton nga palatuntunan. Pagbalik ta, kwata report ni Bombo Rainsel Pama ang mayong nga mabalita sa mga labs na ang inyong renewal sa mga driver's license so dira no so ang student permit na validity sana is 6 months no so pasulod sa 3 months pwede ka na-renew no kasama driver's license kaya may extension kuno kay because of sa pagrandadi sang internet connection naton ti online na nasubong no kag ang internet isa man sa mga ginagamit na no para sa mga renewal diri pag entry sa mga data no sang tagsa ka mga persona nga nagakwa sa driver's license dira sa licensing division
no sang Land Transportation Office, no, diri sa may bahin sang siyudad sa Bacolod. Magatagla kita sa pila ka mapanamdom, ano? Balikay kita pagkatapos gidamang sini. Stand by. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala.
ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high-quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang, ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risgo. Pagud, nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon, sang Action Radio, kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman isa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na iya mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon. Paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kung gabi, likawan ang mamasanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang Bas Paradyo Bongo. Sige, pabalik na rin sa aton sa ringa pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 45 minutos nang nakaligas sa tak ng alas 8. Maraming kaparagapanti din sa aton sa ringa palatuntunan sa Zona Libre. Po sa ilagad Bombo Ponce Espino. Sige, daw may mayo nga mga balita iya makabanan sa bahin sang aton nga sa bahin sang aton nga Land Transportation Office. Diri sa may bahin sang sang Bacolod, no, sa LTO, particularmente sa Licensing Division. Kay do may ara kita makabanan sang sang balita nga may extension sa renewal sa ila sa nga driver's license. Ini mismo ang ginconfirma sa aton makabanan ni Ma'am Susan Guara, no, ang head sang Licensing Division sang LTO Bacolod Negros Occidental. Bala nato na kay nakakuha sa impormasyon dito si Bombo Rainsel Pama, no, angot sa nga report. Check ta sa patrol. Bombo Rainsel sa report, please come in. Yes, Bombo Bonds, mayo nga balita, no, sang Land Transportation Office extended sang 2 ka bulan from January to March, no, Bombo Bonds, ini sila extended sa 2 months nga validity. Bombo Bonds, agad nga sila mag-renew sang ilang driver's license. Student permit, driver's license, conductor license, kag medical certificate para Bombo Bonds nga original nga mag-expire sang subong nga bulan sa masunod hanggang sa March, Bombo Bonds. May extend na sila na 2 ka bulan para ini rason, Bombo Bonds, ang rason sang LTO kung na-extended ang ini nga validity. Unang rason, Bombo Bonds, bangod sang bagyong Odette, no, nga nagay diri sa aton. Madamo sang mga offices sang LTO, no, nga nagkala tumba, ilabi na ang mga poste, nagkaladulaan sang internet connection, Bombo Bonds. Ining rason man kung nga hindi sila maka-process ang madasig ng Bombo Bonds, no, kay ang internet connection nagadula-dula kag ang kuryente Bombo Bonds mabudlay mabalik kay madamo sang mga poste kag ang mga kuryente, no, hindi madali-dali Bombo Bonds nga mabalik. Bombo Bonds sa ikaduha nga rason ini ang COVID-19 nga nagsaka naman, Bombo Bonds, sa karon bangod sang variant nga Omicron, Bombo Bonds. Gina-obserbar sa karon kung ini ang magpadulong sa opisina sang Land Transportation Office sa gihapon ang pagsuksok sang mask kag ang social distancing
nga ginapatuman sang LTO. Ila man ginapatuman bubukod ini ang 50% nga magapadulog dito sa opisina sang land transportation kung sila magarinyo sang ilang nga mga driver's license bumbupods. Nagpahanumduman ini no ang Chief Licensing Officer nga si Ma'am Susan Guerra no nga pag magpadulong sa Land Transportation Office bumbupods, sila anay maga-online appointment no kag hindi ni sila makapadulong kung sila maga-walk-in bumbupods. Kag bago sila magpadulong, may mga date na no, nga pagasundo nila kung ano ang date nga bago sila magadto sa opisina agad nga mag-renew sang ilang mga driver's license bumbupods. Bombo Rain? Yes, bumbupods. So sa student permit pa lang na, no? Suliton ta lang, student. What about ini mga may non-proof man na mo? Non-professional, professional, dala man Ang ilang na safety bumbupods, student permit, driver's license, conductor license, kag ang medical certificate nga original bumbupods. Ako lang ang extended nga validity 2 months bumbupods. Pamatian bala naton ang nanging pahayag sang Chief Licensing Officer si Ma'am Susan Guerra. Chief sang LTO Licensing Division, no? Ma'am Susan Guerra. Extended 2 months. Expired student permit, driver's license, conductor's license. Extended 2 months from date of expiration. Let's say na-expire sa January, extended siya February, March. Expired siya February, extended siya March, April. Expired siya March, extended siya April, May. Anong reason, ma'am, nga nag-extend ta sang doon nga validity? Because, kundi subong, actually, nag-shift kami sa new system. That is the Land Transportation Management System. So, tungod ka mo, balas ang naglatabo ng Odette, Bagyo, may pandemic. So, doon ka mo sa mga problema nga na-encounter along the way. Like, after sang Odette, damo sa mga lines natin, mga main lines ng amon internet provider like the Globe or the Smart, na nagkala guba. So it will take time sila like PLDT. Ang PLDT, hindi na sila mag-repair, especially ang line connection ang problema mo. Kaya because ang repair na is the subcontractor nga fiber home. So once you report the case sa PLDT, ihatag na nila sa ilang subcontractor and then taga-angkat ticket. Asto gina-schedule nila Asto sa kapadalaan technician nga mag-repair sila. Yes. So amo na bala, hindi ta dahil ka So si Aztec Galvante, medyo man siya sa part sang licensee ng sa client na kauluoy man, no? Yes. Na amo na bala i-penalize mo because of the reason nga beyond man na siya control kasi like system naton hindi man natin gusto, di ba? Yes, siya nga gin-extend. Supposed to be gani ang last memo ni Aztec is only until February lang So nag-extend pa sa another 2 months. Because actually today, effective mga 3 p.m. to 30 to 3 today, nag-shutdown ang system nationwide. Kaya daw may diferensya naman, may trouble sa systems na wala nila na-address. That's why nga, damo-taho ka reklamo that is beyond our control. Isa man, ma'am, ka-reason, diri siguro ang umabayat na virus na content. Isa pagid na. So, isa pagid na, hindi kami accommodate nga damo-damo because nga ma-violation naman kasi ng social distancing. Yes, so, that is why i-implement kami ng appointment, case-to-case nga appointment basis on appointment. No appointment, no transaction daw mo na. So, gina-schedule namon ang tao, na gina-situate namon nga ang sitting capacity sa namon waiting area just enough nga may social distancing gid. Bauti mayon nga pabor Bomborain, no, sa mga subject for renewal January, pwede mo rin yung March, February, no? February nang ma-expire, pwede mo rin yung until March. Yes, Bobopons. Now, amo ni siyang dako nga pabor, no, sa kada isa sa aton, mangod man ini siyang pandemic kagang Odette nga naglabay na bagyo.
Tika plus niya system gid sang LTO gid yan, no? Na-back Yes. down gid. Oo, Bombopons, isa pa ng problema no, nag-back down kagina sa hapon, hindi maayo cooperate ini ang Land Transportation Office. Okay, sige. So online to ha, online lang. Yes, Bombopons. Bago kita magpadulong dito, kuha na nato ng appointment ang date ng oras bago kita magpadulong sa Land Transportation Office. Sige, sige. It is klaro no? So salamat kay Bombo Rain. Ini si Bombo Raizel Pama nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Rainsel Pama. No, sa din mga sa report yan nagikan sa bayan sa Land Transportation Office o kon sa LTO. Diri sa bayan sa Bacolod interview sa kay Ma'am Susan Guara. No, ang tagpamuno sa licensing division no sa LTO Negros Occidental Bacolod. No, so halin sa student no permit no mga conductor's license no student permit driver's license non-proof professional. So mo ni siya ang mga dapat nga sundon aton dire makabanan no sa bahin sang Land Transportation Office. So set kamo anay kuan appointment no hindi lang sila ngati basta-basta nga magkadto kamo didto no sa may tatapan sang LTO. Diri sa baysodan sa bukog kag sulod-sulod sa mga opisina no kay ti ginalimitahan taman na matawo nga nagasinulod sa mga opisina especially LTO is considered nga kwan no the most busiest office no or agency no sa gobyerno nga ti everyday sako ginapermi no halin sa renewal sang kwan sa rehistro sa salakyan no hasta sa mga driver's license. Subong daw mabidyo marikot-rikot ang driver's license, no? Magkaka-student, subong may eskwela kagid, pila ka hours na. May isa ka kabulan gid nga training sa pagmaneho. Di pero sa una nga ti testing na sa kuano sa bayan sa South Capitol Road kung makabalo ka mag-drive. So amo ni siya, no? Ang aton sining isa sa matutukan man, no? So mayo ni nga pabor. Para sa aton nga mga kauturan nga ti mag-expire ila sila nga lisensya by January and February no so 2 months no so kung January pwede ka may extension no until January imo ma-expire lisensya mo may extension until February kung February ma-expire lisensya mo may extension naman until March of 2022. Di sige, kag ti mo na no sa licensing na o kag subong ti mo niya bla ang ako na madatang aksidente subong sa Madalanon ti ginakol ta man ang atensyon sang LTO enforcement unit nga magpangdakop man ka mo officer no mga nagamulutor subong damo nagamulutor subong way nag-helmet damo nagamotor subong way mga rehistro ang ilang nga motor o damo man nagasalakay sa motor nga wala mga lisensya. Kita nyo mga aksidente bla no kag way nagasunod ti ari pagi gusto ko gitani pagit nga tutukan isang LTO ang mga kuan bla mga way kaluoy nga mga ginikanan bla nga ginapasakay ang mga minor nga mga kabataan no sa mga motor no nga kon madisgrasya gani ti mo na ginambal ta bla mapabalik ta paihan niya ang kon may matabo na o ti siyempre hindi na. Tingka pa, no? Kay na do may nakitaan kita di sa may unahan na di sa estasyon sa Bombo Radio, no? So, pero ti, kung saan malang pisanan ang enforcement sa LTO. Aton na bla kung gusto ton nga tagan sang disiplina ang isa ka isa, ti abi sige-sigihan yo binang pangdakop. Hindi nga kung saan mo pisanan kag kung saan ulat simpo. Kung ano gi kasako na nga adlaw-adlaw ni kamo pangdakop. Kukulang tawot ta ti dugangan tay. Mo man ang pinaka the best nga solusyon dira. 57 minutos na nakaligal sa taknang alas 8 sa gabi diri sa ato sa ringa palatuntunan sa Zona Libre. Update kita jutay no sa diri makabanan sa siring kaso sa Omicron variant subong adlaw no ka-record sang kapin sa 29 kamakaso sang Omicron variant no subong nga adlaw no sabahin man sa ato sa ringa mga kauturan no so sa 29 naglabot na ini sa 40 tres no ang record sa kaso sa Omicron variant diri karon sa bilog sa Pungsod Pilipinas. Pasalamatan ta Bacolod City, Negros Occidental wala pa kita sa may record
nga kaso. And hopefully, no, hindi na di labot sa aton, no? So because man sang sining ginapatuman naton nga mga protocol kapag amat-amat na stricto sa mga returning residents naton, mapa OFW ka man o kon local residents, no, diri sabay bahin sang syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. Kaya muna ko, no, grabe ang kwansin, no? Grabe ang laton. Paglaton sini dasig kuno ang paglaton, no, sa sining Omicron variant. And pinakalaytas man, no, gimanduan na subong ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga barangay officials nga tumuron ang mga pumuluyo nga wala pa mabakunahan batok sa COVID-19 kag hingyoon o kon manduan ang mga ini nga magpabilin lamang, no, sa ila si tagsa ka mga puloy-an. Ini sa Talk to the People, no, ni President Duterte subong nga gabi kon magpapamilit ang unvaccinated individual nga magparayon sa paglagaw. May mga himuon diri, may deber o kon may right ang mga barangay officials nga i-restrain o kon aristohon ini. Atensyon sa mga punong barangay sa aton ka barangay officials ta. No, may mando na gikan sa aton sa nga presidente tapos gini. No, kay hindi pwede makagwa ang hindi vaccinated. No, ti mo na ginasiling ko bla sa inyo nga basta maabot ang tiyempo nga magpagwa sang mando ti way ginagsala. No? So, tiin nyo na. Para na sa inyo, ti kung feel nyo magpabilin sa balay nyo, ti okay. No? Pero ti kung laba-laba pagin sungay nyo, may nagkakalampagid ang TL nyo, nga magwa ka mo, kung mabahibulaan ka mo, hindi ka mo vaccinated, kag hindi ka mo magpati, hindi ka mo magpati kung balan, hindi magwa, may deber ang mga barangay officials nga aristohon ka mo. No? Kag guro mayon ay pangpuguhon sa mga quarantine facility, no? Ti mo na mando na sa presidente, kay ti ini sa pamahog sa gihapon sang Omicron variant nga ti grabe ang percentage sang paglaton sini. Ang ari na karon diri sa aton sa may bahin sang pungsod Pilipinas. Sa gidugangan ta na karon ibang matalakayan, no, sa pagparagad sang bombohanay sa gabi. Oras, impunto alas 9 sa gabi sa aton nga pagparagad Huwebes subong nga presentasyon petsa 6 sa bulan sa Enero tuig 2022. Unang adlaw sang Huwebes, no, sa siring unang bulan sang tuig 2022, no, ang tuig sang mga Tegre. Standby na kamo sa Santos Rosario and then masunod naman dira ang pagparagad sang bombohanay sa gabi. Alagad Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa iyong paupo na pagmati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio